Mayong hapon, Negros. Ining DigiCast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Din nyo kami live via Facebook kag sa amon nga YouTube channel. Kag karon sara naman kami mabatian sa radio station nga FM Bacolod 91.1. Kag yari ng top 10 nga mga balita subong adlaw. Grade 10 nga estudyante nagdala sa Granada sa sulod sa eskwelahan, arestado. Klase, suspendido. Sa respas, naigo sa Baco, 8 ka mga pasahero, pilason. Kaso ng pagpatay kay Gov. Digamo, ginakabig na siyang DOJ nga case closed. Negros Occidental, mag-rebid para sa palarong pambansa. Kag sa Good Vibes Autism Awareness Day, kinsaulog sa Bacolod City. Inatanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, pagpatay kay Governor Digamo, kag sa 8 ka iban pa ginakabig nga case closed sang Department of Justice. Ginakabig ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nga case closed ang pagpatay kay Negros Oriental Governor Ruel Digamo kag sa 8 pa ka mga persona sang nagligad nga bulan sa Banwa sang Pamplona. Suno kay Remulla, base sila pag-usisa, ila na nga nahibaluan kung sino ang mastermind sa likod sa pagpatay sa gobernador, lakip ng 11 ka mga sospek nga nagpangamot. Yara naman karon sa kusudiya sang NBI ang 11 ka mga sospek. Kabahin na diri amo si Marvin Miranda nga suno kay Remulla among nagbulig sa malapit na nila nga pagtahi kung anong natabo sa tion sa pagpatay kay gobernador, lakip na antes kag natapos ang natabo nga assassination. Si Miranda ang suno sa DOJ Secretary among long-time security kag bodyguard ni Negros Oriental Congressman Arnie Teves. Mismo si Miranda, amo man ang nagtudlo kay Teves nga among mastermind sa pagpatay kay Digamo, suno kay Remulla. Masunod na suno kay Remulla ang prosecution matapos ang pagkabig nga case closed sang kaso nga pagpatay kay Digamo. Sa number 9, Negros Occidental ang mag-rebid para sa hosting sang Palarong Pambansa 2024. Inisuno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Suno sa Department of Education Region 6, yara na ini sa Palaro Secretariat sa Central Office. Ang probinsyang dapat nga mag-host ang Palarong Pambansa sang 2021 o galing bangod sang pandemic, wala ini matigayon. Ginbuksan sa Department of Education ang bidding suno kay Lacson, kasunod sang pagpahibaluman sang Cebu, nga interesado man ini sa pag-host ang kompetisyon. Ang 2023 Palarong Pambansa sininga July 29 tubtob August 5 ang patigayunon sa Marikina City. 3 man ka tuig nakaligad, humalin sa makansel bangod sang pandemic. Bago lamang na inagurahan ang gen-renovate nga Panad Park and Stadium Football Field and Track Oval sa Barangay Mansilingan sa Bacolod City. Santo sa bago nagtapos nga Palarong Panlalawigan 2023. Nagalaom ang gobernador nga ang bago nga Track Oval maga-inspire sa mga atleta sa patag sang athletic running events kag maga-haylo pagid sa mga pamatanon nga mga Negrosanon nga magpakigbahin sa patag sang sports. We're just providing them with a place where they can really improve their skills. No? So I hope na it will encourage more young, especially young Negrenses to take a sport. Di ba next year Negros will host Palarong Pambansa? Unfortunately, we will have to bid again. DepEd opened it for bidding because I understand Cebu likes to bid. Will you bid? Will Negros bid? Yes, we already signified that we would still like to host the 2024 Palarong Pambansa. Sa number 8, 95% sa mga kabataan nga nagaedad 5 ka tuig panubo ang target nga mabakunahan kontra polio. 0 tubtob 59 months old o kung antes maglabot sa edad nga 5 ka tuig ang target sa supplemental vaccination para sa polio, kag ang 9 months tubtob 59 months naman para sa supplemental vaccination sa measles kag rubella o kuntipdas. Sa Bacolod City, suno kay Jamaica Gail Isidto, ang Health Education and Promotion Officer sa Bacolod City Health Office, 50,081 ang target sa supplemental vaccination para sa measles kag rubella.
kag 58,394 naman para sa oral polio vaccine. Subong pa lang ginasugura ng kampanya para sa mga ginikanan agudto nga mahandaan ang supplemental vaccination nga natalana sa Mayo 1 tubtob 31. Pati gayunon ini sa bilog nga pungsod. Upod sa Department of Health ang UNICEF kag World Health Organization. Labing tinutuyo sang CHO sa mga madula ang preventable diseases kasubong man malikawan ang outbreak. Sa number 7, electric jeepneys na talana mag-aabot sa Bacolod sini nga Abril. Antes pa man sang delivery sang nauna nga 300 units sang electric jeepney nga himo sang Jiangsu Fengshuan New Energy Power Technology Company Limited, mag-aabot anay pila ka mga e-jeep nga pagatestingan sa syudad. Sa natukod nga kasugtanan sa tunga sang syudad kag Jiangsu, ang syudad ang mag-a-assist kag mag-facilitate sa pagkuha sang permit sang kumpanya para man sa igatukod nga mga electric vehicle charging station sa syudad. Magatala naman sang 5 ka mga unoperated nga rota ang syudad para sa mga magabiyahe nga Egypt. Plano sang Chinese firm nga magtukod sang planta sa syudad kabahin sa ginadiyon nga 10 billion pesos investment. Tuyo nila nga mag-supply sang electric vehicle sa pila pa ka mga pungsod sa Southeast Asia. Sa number 6, mga anay rebelde gintagaan sang temporaryo nga mga ilistaran. Gin-turnover kahapon sang DILG unang halfway house project sa Region 7 nga magaserbe temporaryo nga puluyan sa mga anay rebelde nga nagbalik sa sabak sang gobyerno. Ang halfway house ang ginpatindog sa Tanhay City, Negros Oriental. Ang 5 million peso project ang mangin temporaryo nga balay sang napulo ka mga anay rebelde nga nagpaidalom sa reintegration kag de-radicalization process. Matapos ang proseso, among pagbalik nila sa ilang mga puluyan ukon sa sosyudad. Magluwas sa ilang puluyan, nagbaton man sila sang cash assistance, bugas kag mga pagkaon. Samtang 4 man ka mga anay miyembro sang New People's Army ang nag-surrender sa Isabela, Negros Occidental. Ilagin pahayag nga silang nagbalik sa sabak sang gobyerno bangod sa wala sila sang pakadtuan kung silang magtiner sa hublag. Sa number 5, curfew for minors igapatuman sang poso sa Bacolod Public Plaza kag daan nga City Hall. Matapos mababaskog ang seguridad sa Bacolod City Government Center, plano sang syudad nga ma-expand pa ang pagpatuman sang curfew for minors sa Bacolod Public Plaza kag sa daan nga City Hall nga masami ginatambayan sa mga grupo sang pamatanon. Suno kay retired Police General Primitivo Tabuhara nga pamuno sang Public Order and Safety Office, prioridad nila nga mapunggan ang mga kinagamo nga sarang magluntad sa tunga sa mga grupo sa pamatanon nga nagailistambay sa lugar kon kagabihon. Una na nga ginpatuman ang curfew for minors sa BCGC sang may pamatanon nga nabawian sang kutsilyo sa iya pagkadto sa BCGC sa nagligad nga semana. Ang poso nagdugang man sang security personnel kag mga guard post sa lugar para mapasiguro ang kalinong. Ginadumilian naman ang mga vendors sa atubang sang BCGC. Sa number 4, 8 ka mga pasahero ang pilason sang maigo sang bakho ang nagadalagan nga bus sa Barangay Takuling. 8 ka mga pasahero ang pilason kagabi matapos nga maigo sang bakho ang ila sini ginasakyan nga bus sa Corazon Aquino Drive sa Barangay Takuling. Suno kay Captain Dax Santillan, hepe sang Police Station 6, nagadalaga ng Ceres bus sa hinali lang maigo sang scoop sang bakho nga may ginakaayo nga dalan. Suno kay Santillan, ginahibalo pa kung ang bakho among nag-igo sa Ceres bus o kung ang bus among nagbunggo sa bakho. Wasak ang windshield sang bus kaguba man ang iya sini nga pertahan. Minor injuries suno sa pulis ang naagom sang 8 ka mga pasahero kag wala man sa maluba nga nasamaran. Padayon man ang pag-istoryahanay sang tagdumalaan sang bus kag sang operator sang bakho. Sa number 3, Mayor Albi Benitez ginaduso ang pagtukod sang bagong departamento para matagaan sang prioridad ang mga BPO firms kag iya man ginpasiguro ang reliable power source sa Bacolod. Yari ang report. Sa pagtililipon sa mga BPO firms para sa Information Technology Business Process Management Conference and Expo, ginpahayag ni Mayor Albi Benitez ang pagtukod sa Economic Enterprise Department nga among maghahatag atensyon sa mga ginakinahanglan sang BPO firms sa Bacolod City.
Ang ginaduso nga bag-o nga departamento ang ginalauman maga-initiate kag maga-manage sa mga business development programs. We are moving into formalizing the structure of government, the city department, the city organization, into putting up a department solely focusing in this industry. So it is not going to be part of overall services that is being rendered by the city, but a dedicated department solely for industries like yours. Ginahikot naman sang syudad ang paglunsar man sang internship program para sa mga estudyante nga matagaan sila sang trabaho pagkatapos nga makagraduate sa mga business process outsource companies. Isa ka partnership ang ginadihon upod sa BPO firm kag Bacolod City College. They will tie it up with all the business establishment sa Bacolod. They can join that program to be an internship while practicing their craft, their field. Kung magustuhan sila sa employer, until mag-graduate, they can be given an offer of acceptance. Kabahin sa ginadihon nga IT-BPM roadmap, ang pagpasiguro sang reliable power source, plano sang binita sa administration nga mangin renewable o green city nga nagakuha sang power source halin sa renewable power generators kasubong sang solar kag biomass power plant. Sa number 2, Negros Occidental Command Center ang naka-standby na para sa deployment karon nga Semana Santa. Suno kay Irene Bel Protenia, ang focal person sa PDM-PD, 100% nasa karon nga on standby ang teams nga natapuan sang staff gikan sa PDM-PD, mga pulis, military kag Bureau of Fire Protection. Yara man ang katapo sang 911. Karon nga ginapaabot ang pagdagsa sa mga tumuluo sa mga simbahan, kasubong man mga bakasyonista sa mga resorts, kag bisan pa sa mga kalan-an, naka-alerto ang rescue team sa places of convergence. Wala labot nga ginabisuhan ang tanan nga maghalong bahin sa ilang nga seguridad batok sa mahimo magapamintaha sa sitwasyon, ginapahandumduman ang tanan nga maghalong angot sa ikayong lawas. Suno kay Plotenia, ang publiko dapat nga mag-andam batok sa heat stroke. Ang Department of Health ang nag-aabiso nga mag-inom permes ang tubig, magsuksok sang bayo nga mabugnaw kag likawan, ang pagwa sa balay las 10 ang aga, tubtob las 3 ang hapon. Kung hindi malikawan, dapat magpamayong. Kapalugid ta nga damo na sa mga convergence sa mga activities, particularly ang mga via cruises naton. So hindi lang magdinugmok guro, no? Tapos kabalugid ta nga ang aton nga mga LGUs are also prepared. They have already submitted also their preparedness plans for the Semana Santa. The same case, mayara man kita nga mga bisita nga makadto sa mga baybay. So ang aton nga mga responders, may standby man na sila for those who are living in the coastal areas. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Sa Talisay City, isa ka grade 10 student ang nakuhaan sang granada nga iya ginipit sa iya nga hita. Nakuha man sa iya ang marijuana. May report si Romeo Subaldo. Ginkuha sa gwardya gikan sa lalaki nga naka-orange nga t-shirt kag sa iban pa nga mga staff sa Rafael B. Lacson Memorial High School ang iya sini nga bag kag ginhawiran samtang ginahulat ang mga pulis. Mabatian sa background nga may mga nagahilibion. Isa ka tricycle driver nagreklamo nga hana siya kung tani nga hampakon sang granada sang amo nga lalaki. Sunod sa kay Police Lieutenant Abigail Donasco, Deputy Chief ng Talisay PNP, gilayon nga nagpadulong sa eskwelahan ang mga pulis matapos makabaton sa tawag gikan sa barangay. Dito kang ilan naabtan ang 21 anyos nga si Bronson Lucas Lacson, grade 10 student sa among eskwelahan. Upon checking, nakapkapan siya ang aton suspect siya ang illegal possession sang hand grenade. May ara man marijuana nga nakita. Yara sa sulod sang classroom ang estudyante.
Ginpahawanan ang area kaging kapkap ang suspect. Dito na tukiban nga iyang inipit sa iyang mga hita ang granada. May nakuha man sa iyang bulsa nga marijuana kag pipa. So, in-cordon na to, kagipahalin man nato ng mga ara to. So, nakapkapan siya sa may singit niya sa, ang hand grenade. Kasi higit yan nabutang ang grenade, ma'am? Yes, oo, gintago. Yagid sang male part. Yes, sa private part niya. Asang marijuana? Sa bulsa. Temporaryo nga nasuspend ang klase. Ginpa-check sa Explosive Ordnance Disposal o kung EOD ang eskwelahan. Agud mo usisa kung may iban pagigabit-bit ang among nga estudyante. Buwan na ka mo! Sino nang sabi naman? Ang driver. Lakat na tako no! Sa panugiron sa iban pagiging mga estudyante, hindi ini ang unang gation nga nagbitbit sa granada ang suspect. Gidetain siya sa Talisay PNP kag bagapangatubang sa mga kaso nga grave threats, illegal possession of explosives kag illegal drugs. Wala sang piyansa ang kaso nga paghupot sang explosives. Kag sa good vibes, Autism Awareness Day ang gindumdum sa Bacolod City. Sa weekend, isa ka programa ang ginpatigayon para sa mga kabataan nga may autism. Sa programa, ginpakita sa mga kabataan ang ilang nga mga talento. Suno kay Dr. Mark Talatala, isa ka developmental pediatrician, kag isa man sa mga frontliners ng sininga advokasya, ining ilang nga pamaagi para mapalapnag ang awareness sa autism. Suno sa iya, una dapat nga batunon sang tanan nga mayara sa ginatawag nga autism. Ikaduha, kabahin ini sila sang aton nga komunidad, kag tagaan man sila sang higayon nga mapakita ang ilang nga mga talento. Inang rason kun nga gintawag nga autism, Got Radiance ang programa. Suno pa kay Dr. Talatala, hindi lang ang mga kabataan nga may autism ang nagakinahanglan sang suporta, kundi pati na ang ilang mga pamilya. Pila sa mga kabataan ang nagpakita sa ilang mga talento sa programa, naging suportahan man sa ilang mga pamilya. The community need to recognize that these children do exist. Second, they need extra help in understanding that these needs may not be the typical ones that every child will have. And third is we give them the opportunity to experience the world. By doing all of these things, the community may be able to help them out. Kagamuyad tong napulo ka mga balita sa isa sang Negros Subo nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibulo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Magapadayon kami nga magapangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Nico Delfin. Tubtubwas, maayong hapon.